Ang pagtuon subong. Ang semanal nga pag-review, pagtuon, pagtalakay, paghusisa naton sa aton leksyon sa eskwela sabatika. Kaginig na dala sa inyo sang Media Ministry Department sang Central Philippine Adventist College Church diri sa Alegria, Murcia, Negros Occidental. Sa siningation, pasalamat ako mga kauturan nga kunupod ang aton gihapon nga church pastor diri sa CPAC Church. Wala sang liwan kundi si Pastor Francis Adoroy. Pastor, mayong adlaw sa imo. Ang adlaw, Pastor. Good morning. Good morning. Ako si Pastor Luisito Tumado, ang aton nga host sini nga programa ang pagtuon subong. Kag Pastor, ari na kita sa leksyon 10 para sa Hunyo 2, tubtob Hunyo 9. Ang tigulo sa aton leksyon, America and Babylon sa English. Amerika kag Babylonia sa aton nga pinulungan nga Ilonggo. Kag sa hindi pa pastor aton nanitamyaw ang aton mga kauturan nga mga Ilonggo speaking kag bisan pa ang aton mga kaigsunan nga mga Cebuano dinha sa Cebu, sa Central Visayas kag sa Mindanao kag ang aton mga kailungguhan sa Iloilo, sa Capiz, sa Aklan, sa Antique kag sa Guimaras kag aton mga kauturan diri sa Negros Occidental kag sa Negros Oriental, sa Southern Mindanao, sa Danjangas, Coronadal, sa Sarangani, sa Sultan Kudarat, sa South Cotabato, sa North Cotabato, Maguindanao. Kag ang aton mga kauturan sa bilog nga kalibutan. Kabay pa ang Ginoo magapakamayo sa aton. Sa liwat mga kauturan aton basahon ang aton nga sadsaran nga teksto nga makita sa Daniel 12 versikulo 1 akon basahon. Sa sadto nga tion magatindog si Miguel, ang dako nga prinsipe nga nagatindog tungod sa mga anak sang imo katawhan. Kag may tion sang kagamo subong sang wala pa nahanabo, kutob sang may pungsod tubtob sa amo nga tion. Kag sa sadto nga tion luwason ang imo katawhan, ang tagsa-tagsa nga makita nga nasulat sa tulunan. Kabay pa ang Dios magapakamayo sa aton na basa sa sining tion. Akon pangabayon si Pastor Doroy sa pangamuyo sa aton sa hindi pa kita magpadayon sa aton nga pagtuon. May naman nga bilaan, nagpasalamat kami sining gayon naman nga magatuon kami padayon sa leksyon nga labi ka bilidhon kay importante sa amon subong imong mga katawhan sining kahingapsan nga mga panag-on. Buksi ang amon nga panghuna-una at ipasoon Ginoo kag tuy-tuy kami paagi sa malang espiritu. Agud amon gid mahantupan kag maikabuhi ining mga kamatuoran nga magkinahanglan agud kami mangin matutom tubtob sa imong pagkari kag indi nga patalang sa kaaway. Ini tanan gitugyan pasalamatan sa matamis nga ngalan ni Jesus. Amen. Pastor, ang atong leksyon tama ka dalom. Kag prophecy, mga kauturan prophecy. Imagine ang atong leksyon Amerika kag Babylonia. Yeah. Paano nato makumpara ang Amerika sa Babylonia? Gani salamat kita pastor nga kita mga Adventista, we are a prophetic church. Nga ang aton sentro gid sang aton nga pagtuon, hindi lamang ang gugma kag ang pagkamatay ni Kristo kundi ang mga palabuton man. Yes. Gani salamat kita mga kauturan nga we are gifted as a church. Seventh-day Adventist Church is gifted of the prophetic ministry. Pagpasalamat kita nga may ara kita nga kaupod sa pag-alagad wala sang liwan si Ellen White nga nagahatag sa aton sandugan. Dugang emphasis ang aton nga doktrina kag sa aton nga mga palabuton. Kadamo sang iya mga sinulatan nga nagahambal bahin sang palabuton. Kag isa sini ang iyang pagsulat bahin sang Amerika. Yeah. Pastor, ano ang aton nga palaabuton nga pagtuon naton sa sini nga semana? Ano ang aton ginapaabot nga aton matunan? Aton matunan diri mga kauturan ang
katumanan sa tagna Yeah. makita naton sa Revelation 13. 13. Okay. Ang duha ka mga sapat. Ang una, ang sapat nga magawa sa Sa tubig, tubig. o kadagatan. Kadagatan. Kag ang isa, amo ang magguwa man siya, magtuhaw siya din sa duta. Alin sa duta. Yep. So, aton hibaluan nga mag-updanay ini silang duha. Okay? And then they will play a role. O sila ini ang magahimo sang dako Papel. dako Dako ang nga papel. Yeah. Oh. Sa pagpatalang sang dragon. Ang ikapat nga sapat sa makita naton sa Daniel 7. Yeah. Nga ang unang sapat amo ang leon, dayon ang uso, ang bear, kag dayon ang leopard, kag ining kapat nga katalanhaga ang ginidescribe sa Biblia, dako nga sapat. Kag may pulo ka, may pito ka ulo, kag may napulo ka mga sungay. So, and then nagwa man after nagwa man sa Revelation ang sapat nga halin sa dagat. Ato na may balaan karon kung anong kahulugan sang dagat, kag anong kahulugan sang sapat nga nagwa halin sa duta. So duha ni kasapat nga these three. Amo na yung aton nga leksyon sa nagligan si Mana the counterfeit Trinity. Nga amon ginsaad nga subong nga si Mana aton nga dalom-dalom mo na aton pag-discuss ni. Ang dragon kag ang sapat nga halin sa dagat, sa tubig, kag ang sapat nga halin sa duta. Kag ang ila nga papel nga ila ginahampang sa panahon sang katapusan. Yes. Ang aton nga Sunday nga leksyon nga sa sining panahon deadly wound healed ang pilas nga naayo. Ano ang behind ang istorya sini Pastor? Aton makita diri mga kauturan nga ang tagna matuod kid. Nga bangod nga natuman siya sa kasaysayan. So, actually, dili lang ni Adventist pastor. Apang bisan pa ang mga non-Adventist interpreters, nakita na nila. Yep. Oo. Nga, ang ining sea beast, ining sapat nga naghalin sa tubig, walay liwan, apang amo ni siya ang papasi. So, kung mabalik kita, ining Revelation 13, hindi naton maintindihan sing sibo kung hindi naton mahangpan man ang Daniel 7. Sa ginsiling mo pastor sa gaina nga background. Nga makita naton nga permiro nakita ang isa ka sapat, ang ikaapat nga sapat pastor nga nagguwa siya kag sa iyang ulo may pulo ka sungay. Pulo ka sungay. Pulo ka corona, may pito ka sa Daniel 7. Yes, sa Daniel 7. May pito ka ulo. Nagrepresent ina siya naglaragway sa pagan Rome. Kag dayon may nagguwa nga gamay. Nga pinakagamay hasta nga nimo siya pinakadako. Kag ginagabot yang tatlo. So diri naman mo ni siya ang counterpart no kun lang tawon naton. This is the background sa Revelation 13 sa sea beast no. Ining kag makita naton diri nga ang sapat pastor suno sa Revelation 13 verses 1 to 10 kung basahon naton dira. May pakita dira sang isa ka sapat nga nagguwa sa tubig nga may nga iyang description pastor no kaangay man sa dragon nga makita naton nga may pito siya ka ulo kay ang dragon may pito ka ulo dayon may pulo siya ka mga sungay. Kag may pito ka corona. Pero ang sapat pastor Revelation 13 may pito man siya ka ulo. May pulo man siya ka sungay. Kag may pulo ka corona. Oo. So pero amo-amo lang siya no. Similar, very similar. Similar kayo. Oo. Dayon ang isa ka sapat nga later nga aton hibaluan nga out of nowhere nagwa. So it has two horns like a lamb. Yep.
and then maghambal siya kaangay sang dragon. Sang dragon. Oo. Nga. So ang background nato diri pastor nga ato nato suno sa propesya nakita naton nga natuman ini nga daw napatay no deadly wound. Deadly, oo. Hindi siya gamay lang nga pilas Hindi, pastor. dako nga pilas. Ikamatay nga pilas. Ikamatay, oo. Pero nabuhi siya. Nabuhi siya. So ini nga sapat pastor gimimik daw ginkopyam niya bala si Jesus Christ Oo. nga napatay nga nabanhaw. Yeah. So this is a religious power that would really counterfeit nga daw ginakopya niya. Ginasunod-sunod niya kung anong ginahimo sa atong Ginoo. Kaangay bala pastor sa ginasiling nga we have a Trinity, the Holy Trinity. Trinity. May unholy Trinity man. Yeah. So may counterfeit Trinity. Yeah. So That's correct, Pastor. Yeah, oo. Kag may isa pa di kanami sa imong nga punto, Pastor. May isa pa gid ko di nga idugang man. Nga kag aton dapat gini dumdumon nga ang simbolo sang sapat nga nagwa halin sa tubig, ang tubig nagasimbolo sang katawan. Oo. Nga ina nga sapat nagwa among the people, among sa mga katawan. So kag ini ang aton nga pagtuon is historical and then also future naton nga mga punto. Yes. Kag ang isa pa gid pastor nga akon da ni iuna naton nga may duha ka sapat, isn't it? Nga nagwa ang isa halin sa tubig. Of course, ang una gid ya mo ang dragon. Kag ang kadua nga sapat nagwa halin sa tubig. Kag ang ikatatlo nga sapat nagwa halin sa duta. So ang sapat nga naghalin gwa sa tubig, ang tubig simbolo sang katawan. Sa Tuesday naton nga leksyon o kung sa Monday naton nga leksyon, ang sapat nga nagwa halin sa ano ni sa may duta. Yeah. From nowhere. Oh. So nagwa ini nga sapat hindi halin sa mga katawan kundi nagwa lang siya from somewhere, from wilderness o kung sa kahanayakan sa mga lugar nga bawing nagwa lang siya dito. So it is not coming from people but from place nga hindi unknown, inhabited, and then later nahimo na siya nga medyo bag-o nga lugar nga sila nagwa ini nga sapat. Yep. Ang historical, Pastor, can you please tell our followers ano ang history bahin sining nahitabo ni? Nakita tamangid nga matuod gini ang Biblia kag amo niyang silyo pastor. Yep. Nga ang Ginoo buhi no. Yeah. Kay ang future natabo kag kita subong sa atong point of view subong nakita ta man din matuod gid ang ginasiling sa Biblia. Yes. Nga ang papacy siling sa mga scholars naggawa siya from pagan Rome. Pagkadula sa pagan Rome in 457 AD naggawa ang papacy. Yep. Okay. So and then naggawa siya sa kadam-an dito sa Europe. Yeah. Pero sa Amerika pastor wala kay ang mga founding fathers nga gitawag naton sa US naghalin gani sila, nagpalagyo ni sila sa Europe. Okay, there was persecution religious So persecution. kadto sila sa Amerika and they say wala tao. Kag wala tao dito kag nasiling sa there is freedom here in America. Kay hindi na sila persecute pa sa Hindi na sila persecute. Matabok ka sa Atlantic Ocean mo. So pero dito ini mga Puritans o mga Pilgrim Fathers nagdamo, may immigration ang mga ginapang panghingabot man nagkadto dito tubtob nga nagtubo ini kag nangin amugid nga sapat suno sa prophecy nga mangin primero gentle siya like a lamb, even like Christ because the lamb is the symbol of Christ. Pero later matransform siya and speaks as a dragon. Yes, mga kauturan kanami na sang punto ni Pastor Doroy nga ang papasi nagwa sapat nga nahalin sa tao. Dito sa Europa, nagwa dito halin sa mga katawan. Nagulot ang prophecy, ang papacy. Pero ang iniya nga sapat nga nagwa halin sa duta, fitly gid makadescribe sa United States of America. Kay ang Amerika ya land of freedom na sang una sang gina-persecute ang mga Kristiyano sa panahon sang Dark Ages sa Europa. That's why isa sa dagko nga mga reasons why ang America na discovery because there was persecution dito, religious persecution sa Europe. So
napersa sila nga magkadto sa Amerika, and then pag-abot nila sa Amerika, this shouted, this is the land of freedom. Na dito nagwa ang sapat halin sa duta. So kadako kanami sang description sang Biblia nga nagatudlo nga amo ni siya ang Amerika, and what you have said nga ka gentle, kabuot nga klase sang sapat. But in the end, grabe ang iya suporta sa dragon kag sa isa-isa ka sa sapat nga nagwa halin sa Yes. tubig. Yes, pastor. Kag tama pastor, kag amo ni nga sapat kung tan-aw na to ang verse 11 sa chapter 13 up to 18. Amo ni siya ang sapat pastor nga magmando, magsugo sa bilog nga kalibutan nga simbahon ang sapat nga nagwa sa tubig. Subot silingon pastor, may power gid siya. May power So siya. none can do that except it is a superpower. Yeah. Kung sa Pero kung sa kwan pa daw siya nagsudyot nga simbahan nyo na to kamo. Pero ang isa pagid pastor, ang sapat nga halin dito sa tubig. Kagang dragon may political and religious powers. Oo. But later on nadula ang iya political power. Ang religious iya political nga gahom gid pala pastor pagkaangay isang una. Oo. Nadula. But here comes the beast nga halin sa duta. Nga may political power. But not a religious power. Pero wala religious power. So nagbalik gyapon, na-combine gyapon. That's why nagtatlo ni sila. Nag-ano ni. Kaya ang papasisubong wala na political power mo. Kag wala naman siya sang army kaangay sa una nga ginapanglagas siya. Pero may religious power siya. Siya man gintagaan sang dragon, ang Amerika gintagaan sang dragon sang political power. Oo, nga gamit ining political power to support the papacy. So sikreto lang ang papacy, wala sang political power, pero grabe ang iyang influensya. To the extent nga na-influensya ang United States nga may political power, nga amo man ang gamiton in the end to persecute sang katawan sang Ginoo. Yeah. Kaya makita naton sa history pastor kung paano ini siya natuman. Yeah. Nga bag-o lang gid no? Since in the founding of United States, nagbisita na ang Papa si Pope John Paul II sa iyang 27 years, sige siya nga bisita. Apang bag-o lang gid si Pope Francis ang ining present nga Pope in 2015. Just 3 years ago, ang una nga Pope, first in history, to address the joint session of US Congress. Yes. Nga ang subong man lang, nga kadugay naman sa Amerika, bangod kay may dynamic nga relasyon. Yes. Kaysa nasiling na ni Pastor Tomado mga kauturan, nga ginalagas ni, gina-persecute ni. Kag may di maayo nga relasyon ang US kag Vatican, pero sa nagligad nga mga tuig, nag-amat-amat na siya tubtub subong nga may maayo na ang ilang relasyon. Historically, pastor, ang atong nga leksyon kag amo man ang atong nga pagtuon nga sa ato balang political kag religious power. You see. Sa una ang Vatican may political and religious. Pero kay na utod na wound siya, na siya, napilasan siya. Oo, kagti sa istorya, sa history, ang French government gindakop niya ang papa nga si Pius the Sixth. Okay, ginpriso kag naiben napatay. That's the beginning ng dula ang political power sa Rome. Kaysa una pastor, ang mga emperador sa Europe ginadiktahan sa Pope. Sa Pope. May Pope pa ganito pastor sa Henry. Yeah. Ato nakita si nga nagluhod Henry pa siya. the Fifth. Nga dito pa gid pabugnawan, gipatugnawan sa tatlo kadlaw nga way ginpasulod. You see. So ang mga kings nahadlok sa papa sa una. But during the French Revolution, gindakop ang papa. Nadula ang iyang political power. Pero nagbalik ina nga political power through America na. And then that's now the fulfillment of the prophecy. Nga pinaagi sa gahom sang Amerika sa iyang political power, gamiton siya sang papa sa pag-influensya
sang iya nga ano ni. Kag nakita gina nato pastor nga the Bible is really true nga dira gid ta Yeah. nga direction. Nakita naton ang world affairs nga we are in that direction. Kag di sa Revelation ang Revelation 13 verse 5 naghambal siya sang 42 months. Oh. Nga amo man ni siya ang time and times and dividing of times sang Daniel 7 verse 25. Yes, pastor. Nga kung aton ini siya isipon gid sa aton nga prophetic computation, amo ni ang 1,260 days or years. Or years, kaya ang days is equivalent to years. So nagsugod ini sang 538 kag natapos ini sang 1798. So at least sibo gid sang correct. Kag during the time ang Amerika nag-rise to power sang 1700s. So amo man na ang Amerika nga nagsaka man siya sa power. So you see ang fulfillment sa Amerika kag sang pagan papal Rome nasibo gid sa aton sa Biblia. Yeah. Yes. Kag sa nasiling nimo pastor, sunod sa atong lesson, ini bang 42 months? Nga another term sa Hebrew is times and half a time or 3.5 years. 3.5 years. So kung madumduman naton pastor, amo man ni ang ministry ni Jesus. 3.5 years. Yeah, so gikopya man pastor ining sulod sa 1,260. Amo man ning counterfeit man sa sea beast. Grabe no. Nya napilasan man daw siya and then naayo siya. Kaangay ginakopya gid niya si Jesus. Napatay na banhaw man. Kaangay man pastor dito sa 7 sa Daniel 7 nga gi-attack niya ang prince of the host dito sa langit. Okay. Mga kauturan, dako damo pag inibat ang aton panahon, yes. Hindi gid kayo magtugot. Kadto kita pastor sa Tuesday. Sige, pastor. An issue of worship. Nga sa katapusan, you see, ini nga mga powers ni. Ang tatlo ni, ang dragon, ang sea beast, ang land beast, nga mag-unite ni sila. That's why we can now see the uniting of this power. Kag one day, gining aton nga national ID, pastor, this is one of the fulfillment of prophecy ni. Yeah. Nga subong ang Philippines nga may ara nga bill nga maisyo na sang national ID system. Isa man na sa mga fulfillment sini. Okay, how about ining issue sang worship? Kay amo gini siya ang katapusan you see. Sang ligid naton nga mga sinimana, 2 o 3 ka semana pastor, we have been discussing nga ang Sabado that will be an issue later on. Pero ang Sabado, ang pagsimba sang Sabado, hindi amo ang makaluwas sa aton. Yeah. But ang pagsimba naton sang Sabado is the sign nga kita katawan sa Ginoo. Kag amo gina ang lagson sang dragon. Liwata, ang Sabado hindi makaluwas. Yeah. Sa aton nga magsimba ta Sabado, siling ta maluwas ta no. Ang makaluwas aton si Kristo. But yet Christ is appealing to us, is telling us nga magsimba kita sa saktong adlaw. Ang Sabado amo ang markas ang katawan sa Ginoo. Nga amo ang lagson sang kaaway. Yes. Kag ang issue is worship. Ang pagsimba. Yes. Anong nakita naton pastor sa Tuesday? Kaya isa diri ang bahin sa mga 3 ko to kahebrohan bala worship man to. In Daniel 3. Yan Daniel. Yes pastor. Kaya ang punto dira pastor sa Daniel 3, ang language nga gigamit dito ang mga tinaga bala, ang mga pinulungan amo man ang ginagamit diri sa Revelation 13. Kag speaking about worship, ang worship diri pastor nga na-mentionar diri sa several cases, no? Mga 3 or 4 instances nga ginahambal ang worship. Didto gid lang pastor sa sea beast. Wala gid kay kabasa sa worship dito sa land beast nga natuhoy. On the contrary, ang land beast amo sugo sa kalibutan nga simbahon. Palo isundon to. Ang sea beast. Ang sea beast. Ang manduan niya ang bilog ang sapat nga nagwa sa tubig. Correct. So pareha gid pastor nga kaangay sa Daniel 3 nga gitukod ni Nabucodonosor ang golden image kag ang di magsimba patyon. So amo manggihapon diri sa Revelation 13 nga ang hindi mag-worship sa beast coming from the sea and its image will also be killed. Yeah, you see. Ang sapat nga nagwa halin sa tubig. Okay. Amo to siya ang
papasi. Oo. Wala siya political power. Wala siya singgahom nga maglagas. Ang gamito niya, ang sapat nga nagwahalin sa duta, nga among Amerika. Nga gamito niya ang Amerika to issue decrees. Oo. Sa pag-ano ni. Kag ang Amerika maghambal nga simbahon to ang sapat nga nagwahalin sa tubig. So, ang iyang political power will force human beings to worship the beast nga nagwahalin sa tubig. The same thing sa imong ginambal kay na nga ang hindi magsimba. Patyon. Yes. Kag amo man ni pastor ang diri sa may isa man ka punto diri ang during the time of King Belshazzar sa Babylonia. No. Ang issue gyapon is worship. Nga tong gin-desecrate nila ang mga nakuha nila nga mga remains alin sa Babylon sa may Jerusalem sa templo kag sa panahon ni King Belshazzar. Belshazzar. So, ang issue ito worship gyapon. Yes. Okay, Babylon is great and then come out of her my people. Yes. Anong punto naton diri pastor nga makuha? Kay connected ni siya pastor sa ining topic naton sa Babylon the Great. Ang masiling ko anay pastor sa worship, kung tan-aw na ang Bible pastor daw nahimo siyang full circle bala. Ang ginsuguran nga worship ni Abel kag Cain gintapos man sa Revelation, worship man gihapon ang issue. Nga may passion man ang mga dautan ila man hingabuton ang ano. So diri naman ta sa Babylon the Great, makita na to pastor nga makita naton kung aton i-contrast ano gina pastor kung ianggid ta ang putli nga babae kag ang harlot ang bigaon nga babae. So makita naton ang ilang contrast ari man diri no nga nakita naton nga inigid ang harlot ang bigaon nga babae ginakapi niya pastor no ang contrast niya makita man naton gawas nga ginakapi niya ang ministries tong Ginoo, mo-contrast man siya sa suli man siya sa pure woman. For example, ang pure woman dito sa langit nakita, siya pastor dito siya sa mga tubig. Mga tao. Dito siya sa katawan. Ang putli nga babae sa Revelation 12, ginabayuan, ginasuksukan sang adlaw. Siya man clothed in purple and scarlet. Oo. So, and then it was crown of 12 stars. Ang pure woman, siya man adorned with gold, gems, and pearls. So, attacked by the dragon, supported by the dragon. Mother of the remnant, ang mother of our harlots. So, amo ni ang contrast bala pastor. Kaya nagsiling diri si Jack Dokan, isa sa atong mga scholar nga inigid ang tatlo pastor, amo gini ang combination sa three powers. Gitawag na tong Babylon the Great, no? Amo ni siya ang the grouping, okay, of the three powers. Ang pag-unite, ang pag-iisa sining tatlo ka mga gahom. Ang dragon, ang sea beast, kag ang land beast. So in the last days, makumbine gini sila. Tama ka baskog pastor ni kaya kung hindi nato ni kaya. Mga kauturan hindi na kaya nato. Pero ang pasalamat lang gati ang putli nga babae. Ginatake sining dragon. Gindugangan pagid sang sea kag land beast nga nag-atake. Combine sila. But nevertheless, hindi kita madlok mga kauturan. Gani ang amo ginang aton panawagan pastor halin pas ligad nga mga sinimana sa aton pagtuon. Nga let us not be afraid. Sang matabo sa aton sa ulihi. Nga mangita kita sang bukid kun diin kita manago. Kay kita naman kita daan. Pero ang aton security is in Jesus. Ara sa kay Jesus. Gani ang punto mga kauturan nga amon ginaapilar gid pirmi nga karon aton na siya batunon sa Jesus. Aton siya simbahon, aton siya alagaron because sa adlaw sang katapusan way kita panaguan. But in Christ we have security. May ara kita kasiguraduhan. That's why ang aton nga leksyon sa Thursday pastor, guwa kamo halin. Saya. Guwa kamo sa kalibutan. Kaya hindi kita masiling magwa lang kita sa kalibutan sa panahon na sa persecution. Hindi kita kahimo sina. That's why right now, go out
Come out of here, my people. Yeah. Guwa ka sa Babylon. Namin na siya nga punto, Pastor, nga ginasiling mo, nga ang Ginoo gali may mga katawhan pa siya nga ara sa Babylon. Kaya ginsingalan na ginatawag niya mo, come out of her. Kaya kung tanaw na to, Pastor, ang gigamit sa Ginoo sa pagpanawagan sining mga katawhan niya nga ara pa sa Babylon, kiti makita tana sa Revelation 18, for come out over my people. Agud hindi ka mo makaagom sa iyang mga hampak, no? Kag sa iyang mga silot. Ang punto diri, Pastor, ang gigamit sa Ginoo ang three angels, ang iyang katawhan sa Revelation 14 nga magtawag sa bilog nga kalibutan nga magguwa sila pakadto sa kamatuoran. Mga kauturan, kadamo pagitani sa aton nga itunan apang ang panahon hindi na magtugot. Wala ginamon ma-explicar sing may id-id, pero at least may mga punto kami nga nahatag sa inyo ni Pastor Duroy. Nga ang punto, mga kauturan, sa historical kag sa aton nga mga palabuton nga ang Babylonia, Pastor, is anong nangyatawag, ang paghiliusa sang gahom sang bilog nga kalibutan. Nga gintagaan ni Satanas ang gahom ini ang nabuhi, napatay, nabuhi, nga mga sapat, na wounded, so forth and on. Kag gintagaan niya man sing gahom ang land beast nga mag-encourage, magpuwersa sa mga katawhan to worship the sea beast. Ang little horn nga nagwa dito, mga kauturan. Hindi ni ma-explicar naton within 30 minutes, but nevertheless we have given you some bird's eye view sang aton nga prophecy, mga kauturan. So ang punto diri nga let us study further, kag wala gid kita sang mahimo later on kung kita lang. That's why subong ya magpalista na kita sa grupo, sa armada sang Ginoo ni Jesus, because sa panahon sang pag-abot sini, grabe ni nga gahom, Pastor. Hindi mo ni mapamakuan. Amerika kontra mo, ang papasi makontra mo, ang Roma makontra mo, ang Europa amo makontra mo. Diin kita makadto. Nowhere. But nevertheless, we should be happy nga may Dios kita, may Kristo kita nga atong dampigan. Yes, Pastor. Kaya Ginoo, Pastor, ako madugang, Pastor, nga yes, ga-combine ang gitawag na to sa English, Pastor, may term polarization. Yes. Gahiliusan na, kaya nakita ta na coalition. Coalition. So dapat ang katawhan sa Ginoo, Pastor, maghiliusan naman kita. Maghiliusan. O amo man ipangamuyo ta, kag i-empower kita sa Ginoo, Pastor. Sa Revelation, makita nato, no, ang empowerment sa Ginoo man. Kung ang bilog nga kalibutan nag-coalition sila sa ilang mga gahom, kita nga mga kautong mga katawan sa Ginoo magsuporta man kita sa kada isa kag isa. Yes. Even though gahom gamay lang kita nga power, but nevertheless, let's not be afraid. Gamay nga panong siling sa Ginoo. Kay ara ang Dios magaupod sa aton, ara si Kristo magaupod sa aton. Mga kauturan, salamat gid sa inyo nga pagpamati kag sa inyo nga pagsunod. Kabay pa ang Dios magapakamayo sa aton nga pagtuon, kag aton padayonon ang aton nga pagtuon. We were not able to give everything sa aton nga leksyon, but nevertheless nakahatag kami sang dagko nga mga punto nga pwede na naton mabalon kag magahatag sa aton sang dugang nga pagtuo sa pagdepende kag pagsalig sang Ginoo. Aton iduko ang aton mga ulo. Maluluyon kag langit nung namon nga may salamat gid nga ikaw nagupod sa amon nga pagtuon. Kabay pa ang mga kakulangan, ikaw ang maghimuno, Ginoo, sa mga punto kag mga leksyon kag mga insights nga wala siguro namon mahambal. Ikaw ang magpuno sa amon mga kauturan, agud nga puno kami, Ginoo, kag mangin husto ang amon nga mga makuha kag maandam kami sa dako nga battle, sa dako nga kagamo sa ulihi nga mga inadlaw. Kag mangin successful kami, kag mangin victorious kami upod sa amon general nga amo si Ginoong Hesukristo. Ang kabuhi amon maangkon sa wala sing katapusan, sa ngalan ni Jesus nga amon manunubos. Amen. Amen.